Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kapin 40,000 ka mga family kag barangay leaders nag-upod sa paglunsar sa Asenso Movement sa Bacolod. Apat ka mga regular employees nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga sa San Carlos City. Resto bar kundi nagluntad ang pagmolestya sa menor de edad, ginpasiradan. Masobra 1,000 nga mga pasahero stranded sa pila ka mga seaport sa Negros kag Bacolod tungod sang bagyo. Kag sa good vibes, isa ka anay government casual employee sarang makabaligya sang kapin 1 kilo sang powdered ice crumble sa isa ka adlaw. Initaran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang ginmanduan sang korte nga bayaran ang balor sang 4th floor sang Sugarland Hotel nga damlagpag gin-demolish lakip na ang danyos nga nagdangat sa kabilugan 25 milyones pesos. Sa desisyon nga ginpapanaog ni Associate Justice Rodil Zalameda sang 3rd Division sang Korte Suprema, gin-deny sini ang petition for review nga gin-file sa Bacolod kag probinsya kag gina-affirm sini with modification ang desisyon nga ginpapanaog sang Court of Appeals sadtong March 25, 2008. Nag-ugat ang kaso gikan sa pag-demolish sang 4th floor sang Sugarland Hotel sadtong May 1994. Ginakabig ini nga isa ka aerial o kung isa sa mga aerial obstruction sang ATO sadto rason nga ginpasira ang operation sang daan nga airport. Sa desisyon, 4 million pesos ang balayran sang Bacolod kag 3.6 million pesos naman ang iya sang Negros Occidental. Ang aggregate amount ang naga-represent sang value sang demolished floor sandigman sa pag-appraise ng United Architects Guild of the Philippines Bacolod Chapter lakip na 6% interest per annum. Humalin sang November 21, 1994, tubtub nga ma-fully paid ini. May 1 million pesos moral damages man plus 6% nga interest per annum, 1 million pesos nga exemplary damages plus 6% interest kag 600,000 pesos attorney's fees plus 6% interest per annum. Initanan suno sa desisyon ang bayaran jointly and severally sa mga petitioner lakip na ang cost of suit. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, mga malapit sa 12 million pesos ang balayran sang Negros Occidental kag mga 13 milyones pesos naman ang iya sang Bacolod. Nagpaina sang pondo ang probinsya para diri kag nagapangita pa sang pondo ang syudad suno kay Attorney Carol Chu, ang Secretary to the Mayor. Duwa lang ang gipabayad. Wow, kapoy lang. Ano lang, final na lang. Final no, Supreme Court decision. Just for the cutting off of the top of the... Yes, for damages brought about by the demolition of the top floor during that period where the airport was closed. Pag-ulan na in-order. Early this year, but it took time for us to go through the process of having it approved. And then later on, once the money is there, this is the time that we have it approved by the PTC and the Sangguniang Panlalawigan. Silang din ba? Sa number 9, turnover ceremony sa mga housing unit sa Barangay Vista Alegre nga pagatambungan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginpaisol sa Enero. Hindi madayon na natalana nga turnover ceremony sa Yuhum Housing Unit sa Barangay Vista Alegre sa Disyembre 20. Hindi man makatambong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa okasyon ang mga ginpaisol ni Mayor Albi Benitez ang schedule sang seremonya sa Enero. Suno kay Benitez, may natalana nga launching sang bagong Pilipinas. Ang mga nadesisyonan nga idunga na lang ang turnover ceremony sa mga okasyon sa second week o kon third week sang Enero.
may 297 ka mga condominium units ang natala na i-turnover sa mga housing beneficiaries. Ginapaabot sang alkalde nga matapos man sa mga tion ang ginatukod nga Marcos Park sa U-Home Village. More or less second week or third week of January with the president. They are launching Bagong Pilipinas next year, and they'd like this is one of the showcase sa ilang priority projects. So that's why idungan na lang. Sa number 8, duha ka mga persona nga nakuhaan sa 1.5 million pesos nga balor sa illegal nga droga ginausisa kun bala may kangtanan sa Kaunda Drug Group. Ginausisa sa karon sa otoridad ang koneksyon nanday Michael John Tabara kag John Clyde Piliora sa Kaunda Drug Group matapos nadakpan sa drug bypass operation kag nakuhaan sa 1.5 million pesos nga balor sang shabu Biyernes ang kaagahon. Sino kay Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head Police Captain Joven Bogato ang nagkumpiskar nga droga sa ila nanday Tabara kag Piliora ang ginalegar konsumo para sa subong nga bulan sang Disyembre. Ginpadala na ang sample sang recovery sa crime laboratory kag ginpreparar naman ang kaso batok sa duha ka nagkaladakpan. Nagapati si Mugato nga dako nga bulig ang recovery sang droga agud mabuhinan ang supply sa Bacolod. Sa number 7, minor de edad ang patay, samtang pilaso naman ang iya sininga backrider matapos nga mabungguan sang bus ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa Kabangkalan City. Patay ng isa ka 14 anyos nga lalaki samtang pilaso ng iya sininga angkas na ginkilala kay JD Carian, 20 anyos, sa mabungguan sang series bus sa nagluntad nga aksidente sa National Highway sakop sa Barangay Biniquil, siyudad sa Kabangkalan, Biyernes ang gabi. Ang bus ang ginamaneho ni Elezer Lopez. Sunod sa Kabangkalan PNP, lunsay padulong sa parehas nga direksyon ng motorsiklo kag bus, sang mabungguan sang bus ang motor, gani natumba ini. Kag nag-angkon sa mga pilas sa nagkalain-lain nga parte sang lawas ang duha ka mga sakay sa motorsiklo. Gilayon sila gindala sa Lorenzo D. Zaico District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival ang menor de edad nga among nagabaneho sa motorsiklo samtang padayo naman nga ginabulong si Carian. Temporaryo nga gindetain ang bus driver. Sa number 6, tatlo ka mga persona sa Banwas ng Calatrava ang ginpamatay sang rebelde ang hindi asset sa militar o kun pulis sunod sa 79th Infantry Battalion. Nagpanindugan ng 79th Infantry Battalion sa Philippine Army nga wala sang kamatuoran ang ginpagwa nga statement sang Roslyn Jean Pelia Command sang New People's Army nga mga asset sang militar kag kapulisan ang tatlo ka mga persona nga ginpamatay sa Banwas sang Calatrava. Sino kay Lieutenant Colonel Arnel Calawagan, ang commanding officer sa 79th IB, gingamit bilang propaganda sa mga rebelde ang pagpatay sa mga biktima. Sunod-sunod ang pagpatay sa mga rebelde sa tanod nga si Angelo de la Cruz, chainsaw operator nga si Wilfredo Brasona, kag ang mangunguma nga si Edelberto Oreta Sr. Ginsiling sang NPA nga mga asset sila sang Army kag ang isa diri sa ila ang may kaso nga pagpanghimulo sa tatlo niya ka mga kabataan. Sunod sa Army, gingamit sa mga rebelde ang pagpatalang sa mga pumuluyo agud makuha liwat ang suporta. Sa karon ginatipo na sa militar ang mga impormasyon para makilala kung sanday sino ang mga katapo sang NPA nga nagpatay sa tatlo ka mga biktima sa Calatrava para mapasakaan sang kaso. Sa number 5, pamuno sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nagpahayag nga magapadayo ng operation sa militar samtang wala pa sang deklarasyon angot sa ceasefire. Wala pa sang deklarasyon sang untat lupo gikan sa pamunuan sang Armed Forces of the Philippines para sa sininga holiday season. Kini sunod kay Brigadier General Orlando Edralin, gani magapadayon sunod sa iya ang operation sang militar. Patag ni Edralin, ang pag-operate sang tropa nagapasiguro sang malino nga kahiwatan sang Paskwa
kag pagsaulog sang bag-ong tuig sang tagsa-tagsa. Gani iya nga panawagan sa rebelding grupo nga magbalik na sa sabak sang gobyerno agud to sila ang makasaulog man sang malino nga Paskwa. Kaupod ang ilang mga pamilya. Kung sila gid man ang magsumalangay, hindi magduwa-duwang militar sa pagdakop sa ila, gani silang labing ginahaylo nga mag-surrender na. Kay na 42 ka mga former rebels ang tigayon nga nagbaton sang tig 30,000 pesos bilang financial assistance gikan sa gobyerno probinsya. Suma total 1 million pesos kag 260,000 pesos ang tigayon nga na-release nga pondo para sa ila. 15 naman ka karabaw ang gina-release ang probinsya para sa grupo sang kapatiran. Ayaw namin ng away. It's better for them to surrender and go back to the folds of the law para at least kahit papano they can enjoy the seasons of Christmas together with their respective families. What if yung bumaba sila sa bukid at umuwi sa kanilang mga pamilya, would you arrest them? Of course, it is part of our job. Kung magkikita-kita kami sa kabukiran. Sabi ko nga sa inyo, our door is open. Our units are open for anyone from them who really wanted to go back to the folds of the law. Gusto namin mag-surrender na lang sila para katulad nito mga kapatid natin na nandito. They are now taking the fruit of their pag-surrender. Ano? Sa number 4, may kapin 40,000 ang nagtambong sa Asenso Night. Mga opisyales sang syudad kag mga barangay ang nagpasalig nga mag-isa bisan pa ano sila nga partido. Nagpasalig ang may kapin sa 40,000 ka mga elected officials, family leaders gikan sa 61 ka mga barangay sa Bacolod nga ginpangunahan ni Mayor Albi Benitez nga mag-isa para sa pagbago sa paglunsar sang Asenso Movement sa Paglaom Sports Complex sa Bacolod City sang Sabado sang gabi. Sa iyang speech ginsiling ni Mayor Albi nga ang Asenso hindi pa politika, kundi nagatuyo sa pag-transform sa Bacolod nga mangin malinong, mainuswagon, dynamic, sustainable, resilient super city. Nag-updunay sa stage ang mga opisyales sa idalom sang Asenso Bacolod kag Grupo Progreso. Sunod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga katapos ang Grupo Progreso, hindi political gathering ang natabo kay man ang Asenso ang pagpakita sa nga suporta sa pag-isa sang direction para sa pag-uswag sang Bacolod. Kag kung nagaisa ang tanan, madasig ang pag-uswag sang syudad suno pa sa Vice Alcalde. Wala sa pagtililipon si Councilor Cindy Rojas nga yara sa abroad. Yara naman si Congressman Greg Gasataya ugaling wala na siya makaupod sa mga city officials sa pagpanumpa kag pagpirma sang covenant. Ginanunsyo ni Mayor Albi nga ang iya handom para sa Bacolod ang amat-amat na nga matagaan sang katumanan. Una diri ang pagpanagtag sa new home housing unit sa Marason nga bulan kag ang construction sa new Burgos Market, renovation sang Old City Hall kag City Health Office Complex kag madamo pagid nga mga proyekto ang magasugod na sa Marason nga tuig. Ginpasalamatan ni man ang tanan nga mga barangay kag sangguniang kabataan officials gikan sa 61 tanan ka mga barangay nga nagtamyaw man sa iya natalan nga pagsaulog sang kaadlawan. Subong ang desisyon nga base sa maayo nga panggobyerno. Hindi politika ang basihan sa atong desisyon, ang insakto nga panggobyerno ang aton sundon. Bala nyo, I mean business. Tagsugod na. Ang mga JOs nga wala kaobra, kakas. Ang mga tao wala kasunod sa laye, kakas. Wala kita tolerar sa mga tao nga mahambal, lapit sila sa luwag, hindi sila pwede makakas. There are no sacred cows in my administration, and there will be no sacred cows in our Asenso movement. Sa number 3,
Apat pagid ka mga regular nga mga empleyado sa San Carlos City ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Inisunod kay Mayor Renato Gustilo nga nagsiling nga ang apat ka bago nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga ang gikan sa batch nga drug test na nakaligad nga simana. Sa kabilugan sunod kay Gustilo, mga 8 na ka regular nga empleyado ang nagpositibo sa drug use kag mga napulo naman ka mga job order workers. Sunod sa alkalde, ang mga regular nga mga empleyado sa andig sa Civil Service Commission nga nagpositibo sa drug use ang iga-evaluate sa isa ka accredited nga doktor. Magadepende ang mga inaksyon sang LGU sa recommendation sang doktor. Ayhan, magapaidalom sa rehabilitation o kung magpaidalom sa spiritual renewal. Kinahanglan man ang confirmatory test. Ang mga job order naman ang hindi na marinu sa trabaho. Kami ginasunod ng namon. Kung nag-recommend siya nga i-rehab siya, rehab siya. Kung i-recommend siya nga pauntatong kag ma-undergo ng spiritual renewal, so be it, because that is the civil service law. Pero i-confirmatory test pa niyo. May ara pa niya. So ang malain lang sa confirmatory test kay kung nag-positive ka subong, it is the same urine nga nakuhaan mo for the test, the same urine ay padala mo for confirmatory test. So ambal sa mga doktor, sa number of days, galasaw na tong so Sa number 2, Resto Bar kung sa diin natabo ang pagmolestya sa isa ka menor de edad kag pagkuha sa video ang ginpasira matapos na tukiban nga walang business permit. Ginkumpirma ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga wala sang permit ang Acacia Grill. Gani sinila nga hapon ginpatuman sa City Legal Office Enforcement Team kag Business Permits and Licensing Office ang closure order. Sa sulod sang Resto Bar natabo ang pagmolestya sa criminology students sa menor de edad nga babae nga ginkuhaan pa sang video kag gin-upload sa social media. Sang 2019, napasirad-an ang Resto Bar nga dekada na nga naga-operate sa 17th Lacson Streets. Inibangod man sang pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon sa menor de edad. Ang DSSD upod sa katapos ang Business Permits and Licensing Office kag City Legal Enforcement Team natalana nga magpatuman sa surveillance kag inspection sa iban pa nga mga Resto Bar sa syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Masobra sa 1,000 ang mga stranded passengers sa pila ka mga seaport sa Negros Occidental lakip na sa Bacolod. Pila sa mga stranded passengers ang nagapangita karon sang matiniran. Yari ang report. Sir, good morning. Cancel atong biyaya, Roro kay Pascrap. Wala kita biyahe subong. Tungod sa bad weather. Hasta na lang sagwa sang gate sang Bredco Port ang ginatos ng mga stranded passengers matapos gin-cancel ang tanan niya mga biyahe sa mga seaport sa Bacolod kag Negros Occidental tugas ang tropical depression nga kabayan. Pati mga sakay sa salakyan ginbalabaga na sa mga security personnel sang port agod hindi makasulod sa terminal. Gani ang pamilya ni Scarlett Alindog nga taga Banwa sang Murcia nangita na lang sang temporaryo nga mapasilungan samtang naga-inulan. Tuyo nila kuntani nga magbiyahe pa Iloilo para maka-attend sa Christmas party. Man ko kabalo nga bay bagyo gani. Kano matabo karon? Di mapuli na lang kami nanay Kalayo sa nga maiko. Layo gani. Kaulan pa. Oo. Anong plano mo? Puli na lang kami. Mapuli na lang kaya lang alang sa kabataan ko. Upod sa ginatos nga mga stranded passengers nga nagpasilong sa magamay nga waiting shed ang Iloy nga si Renelyn Salvador nga may ginakugos pa nga duwa ka mga magagmay nga kabataan. Istorya ni Renelyn, ginbisita nila sang iya mga anak ang iya bana nga nagatrabaho sa syudad sang Talisay. Wala siya magdumdum nga hindi sila insigida makapauli bangod sang bagyo. Gani naglibog ang iya ulo kun diin sarang makapaligad sang inoras samtang nagahulat sang masunod nga abiso. Taas siya masyado. Wala ka di pa rin. Waay. Saan ka lang nagbiyahe pa Bacolod? Sang kagabi lang ito kami. Alas 6 kami nakalin sa Dumangas. Dayon nakabot kami di 8. Di ang pagabot na mo sa bali ang temporary shelter naman dito sa Metalisay. Taas siya masyado. Hindi siya ano sa bata. Kamusta ang bata mo? Ay, bagulo nga na tapos ng bisyo. Kaya siyempre ini, umapaang bala. May ban ka pa karon yan. Anong option mo git?
Ay, gidi mahulat gid kami Dire? Oo. Kaya mo ganyan ba? Kung miskin ano na lang bala, shelter na lang anay. Ang Philippine Coast Guard nagmando sang suspension of trips sa tanan nga mga passenger vessels sa mga seaports sa probinsya bangod na paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya. Humalin sang kagabi, naglabot naman sa masobra 1,000 nga mga pasahero ang stranded sa mga seaport. Malayo naton nga makauturan nga na abtan sang sining malain sa panahon biyahe na. Mayara ang PPA mayara kada facility sa din pwede kita maka-shelter kana lang langgit. The LGUs, as far as I know, in coordination with some municipalities and cities, they provide centers kung sa diin pwede makapalipas sang inoras or inadlaw until such time malift ang malain ng panahon. So sa mga ports ta, kung way ta katultol or way ta kaibalo, pwede naton ma-approach ang aton ng mga units dira ni FB sa PCG, other government agencies, and PPA. Upod man sa mga na-stranded ang mga rolling cargoes nga nagaidas sa Guasang Seaport samtang nagahulat sang masunod nga travel advisory. Sa Good Vibes, nakatilaw na bala kamo sang ice cream nga ice scramble. Isa ka anay government casual employee ang naganegosyo sini kag makapaubos sang mga 100 kilos ang amo nga produkto kag nakalabot na ini sa iban nga probinsya. Yaring report ni Nico Delfin. Kada adlaw may mga nagadulog nga salakyan sa balay sang anay government casual employee nga si Anthony Alcala sa Dalan San Sebastian sa Bacolod. Pila sa ila may bit-bit nga styrofoam box agud lang makabakal sang iya powdered ice scramble. Hindi abi ordinaryo ang iya produkto nga may nanari-sari nga flavor kasubong sang strawberry kag chocolate. Nagaagaw-agaw ang sabor sang ice cream kag ice scramble amo nga ginabalik-balikan ini sa mga customer. Yung namin sabor yung Anong do ang kalimbawa yabla do ice cream. Oo. Tapos hindi sa bahol ya pino-pino sa. So kada Tapos hindi sakit sa ano hindi sa tama katamis do tuwan lang gid. Usually gakadto ka de kon may Okasyon lang, may birthday, may sosflan, wala na. suki nagidya nga balik-balik. 2015, sa ginsugura ni Alcala ang pagbaligya sang ice scramble sa mga eskwelahan. Ugaling, humalin sang nag-pandemic, wala na siya makabalik negosyo, amo nga sa balay na lang siya naganegosyo kag sa online. ka-fulfilling, ka-reassuring, and galing kay ang background of course, employment. So hindi ko kabalo what's the next steps. May pila naman ka mga kakilala niya. Ang iya nabuligan, agud makapatukod sa ilang kaugalingon nga negosyo diri sa probinsya. Sang 1995, naging jobless ako. Then I went to Surigao and I saw some people nagabaligya ice cream stick. So I na-inspired ko, saling ko, what if maubra ko sang negosyo ba? Not just for myself, but for others na. Ang isa ka styrofoam box nga nagabugat sang 4 ka kilo sang powdered ice scramble. Ang iya ginabaligya sa tag 640 pesos. Bangod malawi gantes matunaw ang powdered ice scramble, may pila sa iya mga customers ang ginapadala ini sa Davao kag sa iban pa nga malapit nga probinsya. Kada adlaw, sarang makabaligya si Anthony sang kapin 1 kagatos ka kilo sang powdered ice scramble. Kunaw na siya nga kung wala pa maabrihan, 8 hours pa na siya kag meltdown. So muna siya ka stable. Ang nagustuhan nila dalon sa Sipalay kay pag abot didto. Di na nakalabot. 30 to 40 na tao Labot. Labot na sa linlain, may sa Davao, may sa Cebu, ginakarga nila sa plano. So, gina-export na sa iya sa Oo, yeah. Amo man ang input na batian ko. Nangin kaupo ni Anthony sa negosyo ang iya utod kag mga hinablos. Sa pagbaligya man sa ice scramble, nakatapos sa pag-eskwela ang iya duha ka mga hinablos nga karon nagatrabaho bilang mga maestra. In fact, I want to come up with the latest machine na kaya mag-produce by the thousands. Ikaw mo gali nag-innovate sa imo nga Oo. machine. Hindi gani ko kaintindi nga paano ko man na propaminsa tapos testingan ko nag-practice ko welding. Nagkabalo na ako mag-welding. Dugay naman.
Nagtuon gid ko from, I really started from scratch. Tuyo ito ni, nga sa madason nga tuig, matigayon nga mahumanang iya electric ice crumble cart. Agod nga madamo pang iya sarang mabuligan, kag matagaan sang pala nga buhian. Sa karon may ano man siya ka mga ice crumble trikes, nga siya mismo ang nag-obra. Ining iya ginapahulugan sa mga luyag magnegosyo sang ginapabugal nga produkto. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barbs, kung makatilaw ka sing powdered nga ice crumble, doon nagkakaon ka lang sang ice cream, kag same time ice crumble. Tilawan ko ginanik. Okay, do ang tilawan ko lang gidya, and I'm sure sa imo nga panahon, ice crumble. Ice crumble. Pero iniya subong niya flavored siya nga ice crumble. Kagamoy adtong napulo ka mga balita nga amon natipon sa sining nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.